Mayong aga, mga kauturan ko kay Kristo. Yari na kita karon sa katlong adlaw sang aton pagsaulog sang misa di Aguinaldo. Yaring aton mga intensyones para sa kalagdanday Ramiro, Rodolfo, Amparo, Cristina, offered by Erlin Gunay and family. Para sa kalagdanday Nieves, Rosario, Rafael, kag Isidro, offered by Mrs. Ninita Tahanlangit. Para sa kalagni Maureen, offered by Miriam Ramos. Para sa kalagdanday Michael Angelo, Mark Anthony, offered by Nilida Tamises. Para sa kalagdanday Concepcion, John Ray, Oferiano kag John Boward, offered by Lerna Taay. Thanksgiving offered by Ledesma family for all the blessings received and good health. Kagangaton niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Carlos Valdez and family, Mr. and Mrs. Romelo Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Jolie Lacrete and family, Mr. and Mrs. Lenly Martinez and Elisa Fusen family, Mr. and Mrs. Romeo Tabuyok Jr. and family, Mr. and Mrs. May Mercurio and family, Mr. and Mrs. Melanie Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Joan Argelio and family, Ledesma family, kag Mr. and Mrs. Jolie Bautista and family. Subong nga adlaw, ang topiko naton pagtuman, hugot sa tagipusoon. Ang Ebanghelyo subong nga adlaw nagadala sa aton sa marinong kagbalaan nga kahimtangan ni San Jose, isa ka tawo yang iya kabatugan wala naghalin sa madamo nga pulong kundi sa isa ka kabuhi sang pagkamatinumanon. Ang iyang ngalan Jose, nga nagakahulugan ang Diyos magadugang ukon ang Diyos magabayaw. Mangin isa katagna kagiya sa iya kabuhi. Nagahandom siya sang simple nga kabuhi, isa ka malinong nga pag-asawahay, isa ka trabaho bilang panday, kag isa ka ordinaryo nga palabuton. Apang may lain nga plano ang Dios. Sang natukiban niya nga nagabusong si Maria, daw naguba ang tanan niya nga ginlaom. Ang iya tagipusoon na puno sang kahadlok, kagumon, kag madamo nga pamangkot. Ang wala pa sang sabat, apang bisan pa sini wala siya nagsabat, nga may kaakig o kon kahuya. Ginpili niya ang pagpugong sa kaugalingon. Ginpili niya ang kaluoy. Ang iya paghipos, hindi kaluyahon. Ini ang kabakod sang isa ka tawo nga nagdesisyon nga hindi maghalit o kon magsakit sang isa kakahimtangan nga wala pa niya mahangpan. Sa sining nga kahipos, naghambal ang Dios, hindi paagi sa kilat o kon kalayo, hindi paagi sa dako nga pananawon, kundi paagi sa isa ka damgo, isa ka malinong apang mabaskog nga pulong nga ginbutang sang Dios sa pinakamadalom nga bahin sang iya pagkatawo. Jose, anak ni David, hindi ka magkahadlok.
Ini nga mga pulong hindi lamang isa ka sugo, kundi isa ka panawagan kag pagpalig-on. Gitawag ni San Jose sa pagsulod sa isa ka misteryo nga labaw sa iya kahadlok. Gipakita sini ang iya papel hindi lamang bilang manog panilag, kundi bilang manog amlig, manog bantay kag amay. Kag si Jose nagsabat, hindi paagi sa madamo nga tinaga, ukon pamangkot, kundi paagi sa pagtindog kag pagtuman. Ang iya huo, ginhimo sing hipos, maisugon kag pugos. Amo ina, kunyaa, ginatamod siya sang simbahan, nya may dako nga pagtahod kag paghigugma, kag ginadumdum, subong, patron sang bugos nga simbahan. Ang Dios nagtugyan sang pag-atipan kay Jesus kag kay Maria kay Jose. Amo man ang Dios nga nagtugyan sa iya sang bugos nga simbahan. Ang istorya ni San Jose nagaanggid sa espirituhanon nga pagpanglakaton sang aton lokal nga simbahan halin sa pagsugod sini bilang isa ka misyon, tubtob sa pagtukod sini bilang isa ka diocese, pagi sa key of inicio, kag sa ulihi ang pag-alsa sini sa Metropolitan Archdiocese, paagi sa Co in Filipina Republika sang 1951. Ang simbahan sang Aro nag-agi sa madamo nga panahon sang kabudlayan, pagtilaw kag paghulat. May mga tinuig nga limitado ang mga manggad, mabudlay ang pag-uswag, kag daw hindi maathag ang direksyon nga ginapadulungan. Apang ang simbahan nagpadayon, hindi sa mabaskog nga tingog, kundi sa kabuhi sa pagkamatutong. Kaangay ni San Jose ang aton kasaysayan ginporma sa mga tawo nga naghalad sang ila mga sakripisyo sa likod sa mga eksena, mga pari nga nagapanglakaton sa malayo, nga mga kaumhan, mga katikista nga nagatudlo gikan sa daan, nga mga katisismo, mga pamilya nga nagapangamuyo sang rosaryo sa kasisidmon, kag mga lider nga nagatoy-toy sa nga may malinong nga kaisog. Ang ila katutong nagtugot sa Dios nga magdugang sa pagdugang sa pagtuo, sa pagpadalom sang pagpanaksi, kag sa paghanda sa aton para sa tion nga aton karon ginakalangkagan ang selebrasyon sang ika-75 years bilang isa ka Metropolitan Archdiocese. Subong nga gabi, si San Jose nagatindog sa aton at tubangan, hindi lamang bilang isa ka figura sa kasulatan, kundi bilang isa ka salamin sang aton mga kalag. Ang iya paghipos nagapamangkot, makakasalig kabalas sa Dios, bisan pa nga wala mo mahangpan ang tanan. Ang iya pagtuman nagapamangkot, mahimo mo bala itugyan ang imo mga plano sa kabubuton sang Dios? Ang iya kaisog nagapamangkot, makapadayon ka bala sa paglakat sa pagtuo, bisan yara ka sa kadudolman? Ginatudloan kita ni San Jose, niyang Diyos hindi permi nagahatag sang bugos nga sabat. Kun kaisa, siya nagapangagda, wala niya permi, ginapahayag ang bugos nga dalan. Ginapangabay lang niya kita ngaymuon ang masunod nga tikang. Gani upot ang bukas kag mapainubuson nga tagipusoon. Magpangamuyo kita. San Jose, hipos nga manugbantay kag matutom nga amay, tudloi kami sa pagsalig kun kami nahadlok, buligi kami sa pagsiling, huo sa bugos namon nga kabuhi. Amen.
Ang aton celebrante, subong nga aga, amo si Reverend Father John Tadifa. Palihog magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo'y ara sa inyo. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala, agud nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakonfesar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kaya sa inyong mga utod, kaya nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kaya sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mangheles ka mga santos, sa inyong mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala. Tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo. Per intera pax omnibus boni boni voluntas. Gracias agimus tibi, propter magnam gloria tua,
Santo Espíritu, Dom Patri. Mga nguyok kita, O Diyos nga makagahom sa tanan, pagi sa palabuton nga piyesta sa pagkatawa sa iyong bugtong anak, itubot ka mahilway kami sa sala nga nagaulipon sa amon, halin pa sang una, ginapangayo namin sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Jeremias. Ang Ginoo nagsiling, magaabot gid ang tion nga magapili ako subong hari isang isa ka kaliwat ni David nga mangin kaangay sa iya. Ini nga hari magadumala nga may kaalam kag magahimo sing matarong kag nagakaigo sa bugos nga duta. Kung siya amo na ang hari, ang mga tawo sang Huda may kaligunan, kag ang mga tawo sang Israel magakabuhi sa paghidait. Pagatawgon nila ina ang hari, ang Ginoo matarong. Nagasiling ang Ginoo, magaabot ang tion nga ang mga tawo hindi na magsumpa sa akon, sumbong Dios nga buhi, nga nagpagwa sa mga tawo sang Israel gikan sa duta sang Ehipto. Sa baylo, magasumpa sila sa akon, subong Dios nga buhi, nga nagpagwa sa mga tawo sang Israel gikan sa aminhan nga duta, kagikan sa tanan nga kapungsuran, sa diin ko sila ginpaalaplaag. Dayon magapuyo sila sa ila kaugalingon nga duta. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Sa iya mga inadlaw magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. O Dios, ipaambit sa iya ang imo kaugalingon nga katarungan. Agud magahari siya sa imo mga tawo, suno sa katarungan, kag magagahom sing matarong sa mga imol. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Ginalawas niya ang imol nga nagapanawag sa iya, kag ang mga nawad-an, kag mga pinatungbayaan. May kaluoy siya sa mga maluya kag imol. Ginaluwas niya ang kabuhi sa mga nawad-an. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Dayawon ang Ginoo, ang Dios sang Israel, nga siya gid lang ang nagahimo sing makatilingala nga mga butang. Dayawon ang iya mahimayaon nga ngalan sa walay katapusan. Kag kabay nga himaya magpuno sa bugos nga duta, kabay pa. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang paghidait sing walay katapusan. Palihog magtindog ang tanan.
Pangulo sa mga taga-Israel, nga naghatag sa mga sugo kay Moises sa Sinai, kari kagluwason mo kami sang imo gamhanan nga kamot. Ang Ginoo'y aras sa inyo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Amo ini nga pagkatao ni Jesucristo. Ang iya iloy nga si Maria, kalaslo na kay Jose. Pero sa wala pa sila makasal, nasapwan si Maria nga nagabusong sa gahom sang Espiritu Santo. Si Jose, nga kalaslon sa iya, isa ka tawo nga nagahimo si matarong. Pero hindi siya luyag nga mahuyan si Maria sa mga tawo. Gani, ginpakamaayo niya ang pagbiya sa iya sa tago lang. Samtang ginabinag-binag ni Jose iningabutang, ang isa ka anghel sang Ginoo na pakita sa iya sa damgo nga nagasiling, Jose, kaliwat ni David, hindi ka makahadlok sa pagpangasawa kay Maria. Kaya ang Espiritu Santo, amo ang naglalang sang ginabusong niya. Mag-aanak siya sing lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Kay magaluwas siya sang iya mga tao sa ila mga sala. Karon, initanan hanabo agod mapamatud-an ang ginahambal sang Ginoo paagi sa propeta. Ang isa ka ulay magabusong ka mag-aanak sa isa ka bata nga lalaki, kag pagkatawgon siya nga Emmanuel, nga kun sayuron ang Dios kaupod naton. Gani, sa pagmata ni Jose, gintuman niya ang ginsiling sang anghel sang Ginoo, kag iya ginpangasawa si Maria. Pero wala si Jose magtandog kay Maria, tubtub nga nag-anak siya sing lalaki, kag ginhingalanan ni Jose ang bata nga Jesus. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Palig maglingkod ang tanan. Hinigog mga utod, maayong aga sa iyong tanan. Sa Santos nga Ebanghelyo, na tulugan si Jose, kag nagdamgo siya. No? Pagbugtaw ya, di nasanagan siya. No? Sang kahulugan sa mensahe, sang anghel. No? Di hindi ako surprise kung matulugan ka mo. No? Kay nagalaom ako nga pagbugtaw nyo, sanagan na kamo. Buot silingon taas ng adlaw. Hinigog mga utod. Ginapadayon nato ng tradisyon nga sadtuan na ginsugdan sa aton mga katigulangan ang Misa de Gallo o kon Misa de Aguinaldo. Salamat sa Dios. Bangod kay sang una, ini nga misa, ginahimo lang sa mga sentro nga simbahan ukol sa parokya. Apang gini-extend sa aton. No? Tidibinas kamo diri sa San Rafael, bangod kay may inyo gid nga misa de Aguinaldo. No? Tigani, buhilugan nyo gid kay parang sa paglakat sa panahon, di hindi madula. No? Kaya ti, base ko magamay ka mo, kag plakadlaw masiling ang mga pare ba? Gamay man ang nagasimbad sa San Rafael, hindi ka na pagsigihon ang misa de Aguinaldo. No?
ihatag na lang sa mga katilingban nga damo sila, no? Di gani amo na, no? Hindi ninyo pagusikan ang grasya o kunang bugay nga ginhatag sang Dios sa inyo diri sa San Rafael, no? Hinigugma nga mga utod sa sini nga adlaw, ikatatlo nga adlaw sang aton misa di aginaldo, ginhatagan kita sang isa ka persona agod nga mangin salamin naton lalantawan kag basihan sa aton pagpamalandong. Ang persona ni San Jose. Sino diri sa inyo may ngalan nga Jose? Wala na, no? Sa una, kung ang imo ngalan, hindi ngalan sang Santos, bisan pagani, makibot ka lang nga pagkuha mo sa imo nga baptismal certificate, ang imo ngalan may Jose na, no? Kung ang imo ngalan, iya sa mga artista, o kundi iya sang santa, makibot ka nga ang anti sa ngalan mo may Maria, no? Amo na sa una, no, butangan sang ano agud nga may sangay nga santo, no? Tiyan mo na, no? Kalabanan may ngalan nga Jose antes ang ilang nga pangalan, no? O kung may ngalan nga Maria, no? Tiyawan ko kay isa ka pa correct, no? Kung Maria imo ngalan kay may ara nga Maria nga MA dot lang or period, may ara man na kompleto nga Maria gid, no? So without the knowledge sang nagapabunyag bangod kay isang una amo na, no? Agud to nga may sulundan. Si Jose sulundan naton, no? Sa bagay nga siya ang aton nga modelo. Makabig naton nga ang istorya ni San Jose sa patag sa paghigugma do masiling bla kita nga once there was a love, no? Once there was a love, no? Si Jose nga kalasalon kay Maria, no? Karon nasapwa niya nga ang iyang palangasawon ukod asawa na niya kay na-betrothed na sila, spousal of Mary and Joseph, ang aton nga patrona sa Mandurriao, no? Nasapwa ni Jose nga nagabusong ng iyang asawa, no? Bati istorya gid sa once there was a love, no? Nga paghigugma nga tamaan ka masing naton mainit kag puno sang handom apang golpe lang nga da nagrugpaas kag naguba, no? Do sa ano ba lang nga kung ikaw ang lalaki, ang nobyo, masapwan mong imong asawa o kudobya nga nagabusong na. Hinigugma nga mga utod. Ang pagbusong ni Maria, of course, is not an act of, you may say, infidelity, kundi pagisagahom sa Espiritu Santo. Sa bagay, nga sa sugod, si Jose, do hindi makaintindi kung nga ang amo sini. Matinumano man siya sa mahal nga Dios, apa nga daw ginaguba ang iya plano. Ang ila plano ni Maria, ang handom nga magtukod sa isa ka panimalay, nga malipayon, simple, kag malapit sa mahal nga Dios. Sa progress ng istorya, nabatian naton, luyag nga bayaan ni Jose si Maria, pero sa tago lamang. Hindi niya luyag nga iskandaluhon ang tanan, no? Sa iya nga painuino, ang iya nga human solution, bisan nga doon nga init guro ulo ya, apang hindi niya luyag nga gubuon si Maria. Protihilan niya gihapon, gani bayaan niya sa tago lang. Kag ti amuto, sa iya katulugon, ang anghel sang Dios nagtunda sa iya, kag nag-eksplikar sa iya sang nahanabo. Kag sa iya pagbugtaw, iya ginpangasawa si Maria. Hinigugma nga mga utod, once there was a love.
ang paghigugma nga sa nasiling na naton gintilawan sang panahon kag sang sitwasyon. Sadto anay mga kabataan pa kami, ang amon nga balay, hindi man tuya balay nga daw pare subong nga may kwarto-kwarto gid, no? Kung may kwarto man, kung mag-istorya sa piyak nga kwarto, bation man sa piyak nga kwarto. Magkaagahon gani, makabugtaw si nanay kag tatay, una sila bugtaw, bawang ilang nga bida, amo nga mag-review sa ilang nga love story. No? Ang buto ginahimo mo na sa mga mag-asawa subong, no? Kapag may edad-edad na bla, no? Si tatay, kapilay na sulit-suliton, mangkuton na si nanay, nga sino ganito sang muna ang imo nga nagapangaluyag sa imo to nga manggaranon, no? Na, kay ma-storya man si nanay, no? Tapos ang ending ko kay isa, mainit ulo ni tatay, no? Tapos, mamangkot man si nanay, no? Ngati, imo sino imo gin pangluyagan suna, no? Istorya man si tatay sa iyang mga inagiyan, no? Daw ka-word sa ilang nga ginahimo, no? Daw mas lagi nga updanay na sila mga mula pang ilaya nga gusto nga ibalikan, no? Pero ti amo na, no? Ang ending, ti nga nga ako imo gin pakasalan, no? At ang ending amo na nga ti ikaw ako nahamutan mo, no? Pero amo nang istorya, no? Sulit-sulit na, no? From time to time mabatian nga amo na ilang nga istoryahanay, no? Ang ginatawag naton istorya sa paghigugma nga ginabalik-balikan, no? Kag istorya sa paghigugma nga gintilawan man sang panahon, no? Tigintilawan sang panahon kay si tatay kag nanay, ti wala man sila sang obra gid kundi pangumalang obra man nila, no? Ti palabata pa sila, no? Ti sa umma wala ka man obrahon gid tudo, no? Tapos mo obra sa umma ti wala man kuryente, wala man sang sagtuan ay wala man sang TV, radyo pa lang to sang una, no? Nga kung daw maubos na gani ang battery, ibulad mo pa kag pulupulpugon, no? Kag kung kaisa ginano upang imo nga dalunggan sa radyo kay para nga maginabatian mo, no? Anyway, no, simple life during those times, no? Tigintilawan man sa panahon kay nagbata sila pulo kag ti wala man sila sa obra no, nga sa ligan gid, no? Pero ang ako nga nasa tuman, they continued to try their best agod nga maka lampuwas sa mga pagtilaw sang kabuhi. Hinigugma nga mga utod sa San Jose, gintilawan man ang iya kabuhi kapag higugma. Ano ang atong leksyon sina dire? Ang atong nga panahon subong, makabig naton nga daw panahon nga dali mag-surrender. Dali bala magbiya, no? Sa bagay, nga gamay-gamay lang nga away sa mag-asawa, ang ending dayon, masiling, kung gusto mo, bulagay tayo. Without even considering situations, na do kahapos lang kung kaisa sa mga mag-asawa, o kung sa magkahagugma, nga magsiling, bulagay ta, no? Inibangod kay na-impluwensyahan man sa atong nga panahon, ang ginatawag naton panahon sang instant, no? Nga padalianay bala, no? Kagti mo na ang hambal nila, kung hindi ka, damo pa to. Na, kay ti, nagasalig nga may damo pa, no? Pero sa una, wala na, ginatawag naton ang sense of commitment, no? Di amo niya tudlo ni San Jose sa aton, no? Nga ang aton commitment dapat maging mapag-on. Ilabi na gid sa mga mag-asawa, no? Nga hindi lang mag-conclude ayon kung gusto mo bulagay ta, no? Ang ibang gani nagasiling nga hindi lang tayo pakasal sa simbahan kay para nga plakadlaw kung magbulagay ta. Hapos lang, no?
Di wala pa kaupdanay, ang plano bulagay na. No? Anong ekspektaron mo kay halog buot silingon ang handom nga commitment sa isa kaga isa. No? Tinigog mga utod. No? Dumdumo naton ang aton nga desisyon may epekto kay nag-aapekto sa iban nga tawo. Granting kung si Jose nagpadala-dala sa tawhanon nga balatyagon nga bayaan si Maria, sino karon ang magtindog nga amay ni Kristo? Wala. No? But in that divine proposal, si San Jose, nga wala nag-impose ang Diyos sa iya, nag-cooperate. No? Tinigog mga utod, katahong bangod ka iya desisyon, wala magdula sa iya freedom, kundi nga freely ginhatag niya ikaw galingon, ginsumiter niya ang iya plano sa mahal nga Dios. Ang iya plano wala ginguba sa mahal nga Dios, kundi nga iya plano mas pagid nga ginpanami sang mahal nga Dios. Hinigugma nga makauturan, ilabi na gid sa mga mag-asawa. Kabay pa nga ang inyo padayon nga pagtinguha sa pagbunyag kapapatubo sa iyong paghigugma, manginyara sa tanan nga tion. Labaw sa tanan, dumdumon ninyo nga ang inyong desisyon may epekto kag apekto sa inyo panimalay, sa inyo mga kabataan. No? Ti, amo na nga ginapropose pa nga may divorce, hinigugma nga mga utod, kung mag-amo sina, mabudlay, kung ikaw na bilong sa pamilya, nga daw masiling naton, broken. No? Pamilya, nga wala kasang tawgon, nga tatay o kon nanay. No? Naibaluan ginaton ina no sa iban naton nga mga utod nga wala man nila ginapangayo pero nangin amo sina ang ilang kabuhi. Titani ang pangagda sa aton amo sini. Ang atong commitment sa mahal nga Dios aton gid papag-unon nga hindi dali mag-surrender, hindi magpalagyo, kundi atubangon ang sitwasyon. Mga utod, ang pag-uplanay, ilabi na sa mga mag-asawa, naibaluan din naton puno sang tunok ka mga pagtilaw. Pero kung ini ginasubmit o kung ginatugyan sa mahal na Diyos, ang Diyos mismo ang magapapag-on sang pag-uplanay. Kung gusto mo mga mag-engineer, maeskulahan, gusto mo maestra, maeskulahan. Gusto mo magdoktor, maeskulahan. Mag-nurse, maeskulahan. Gusto mo magtatay kag nanay, ang pamangkot, diin ang eskulahan. Kadamo ang nagtatay kag nanay nga wala nakatuon kung paano magnanay kag magtatay. No? Sa bagay, kung mamangkot kita diin ang eskulahan sa pagkananay ka pagkatatay, wala na sang iban, kundi mismo ang aton nga panimalay. Ang kada pamilya, eskulahan na sang pagkatatay kag pagkananay. No? Tigani, ang may responsibilidad sila dira, amo mismo ang mga tatay kag mga nanay. No? Kasubong nga, kung gusto mo nga lamion ang imong nga eskwelahan, tiginatinguhaan mo nga mangin maayo ang pagpadalagan. Amo man ina, no? Ang paghandom dapat sang tagsa ka panimalay nga maginami nga pamilya. No? Ang iba nagasiling ba kalaw ay sa amon pamilya. Mayo siguro malagyo na lang kundi. Mamana ko bla. Kaya parang makapalagyo ko di sa balay, no? Ay, ano ang natabo? Imbes ka malagyo, nagdugang pa, no? Ito, da man sa istaran, no? Da man sa Japon, istar kay nanay, kag kay tatay, no? Imbes ka magbuhin problema, nagdugang, no?
Bangod kay desisyon nga wala mapamalandungan sing maayo kag wala matugyan sa mahal nga Dios. Ti mga utod sundon naton si San Jose. Ang plano sang Dios ang aton tingwaon nga sundon, hindi lamang aton tawhanon nga plano. Tingwaon naton nga tipigan ang tagsa-tagsa naton ka mga panimalay. Kung ikaw nanay kag tatay, wala na sa iban pa nga matahom nga kontribusyon nga sarang mo mahatag sa katilingban kag sa simbahan, luwas ang paghimo kag pagtinguha nga mangin maayo ang imo o kurang inyo panimalay. No? Tigani, isa ini ka-challenge sa mga tatay kag mga nanay. No? Namiagin ninyo, tinguhaigin ninyo nga mangin manami ang inyong pamilya. Mangin malapit sa mahal nga Dios, nga ang mga membro sini matinumanon kag mga matarong. No? Hindi lamang maghandom nga magdamo ang kwarta. Kaya nga aman, kung amo ng aton handomon nga magdamo ang kwarta naton, magmanggaranon kita, hindi maglayo kung kaisa, nga bisan pa ang daw hindi amo, himuon naton. No? Oo. Kung nagahandom kita sa kwarta, kagdamo ang pagkabutang, hindi maglayo, nga bisan pa ang illegal, himuon naton, kay amo ng aton handom. Unahon naton nga handom, amo ang pagkamasinulundon sa mahal nga Dios. Kayang iban pa idugang na gidlamang sa mahal nga Dios. Kasubong kay San Jose, ginuna niya ang plano sang mahal nga Dios. Kadangin matuod siya nga Jose, nga kahulugan ang Dios nagadugang. Gindugangan sang Dios sing katahom ang iya kabuhi. Sa bagay nga siya nangin isa kaginakabig mga ngapin kag patron sang Santa Iglesia. Mga kauturan, palanggaon naton ang aton pamilya. Kasubong sa pagpalangga ni San Jose sang iya pamilya. Palanggaon kag tipigan naton ang aton pamilya, dalon naton ini nga mangin malapit sa mahal nga Dios, kag kabuhi nga matarong sa atubangan sang Dios kag sang mga tawo. Kabay pa. Magtindog ang tanan. Mga utod, magpangamuyo kita sa langit nga amay, nga magtandog sa aton kamag-ayos ang aton pagpangalisod kag pagpalangluya. Sa dako nga pagsalig aton nga isabat, Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang Santo Papa nga si Leo, mga obispo, mga pari, mga diakono, kag mga religyoso, mangin katampad kaangay ni San Jose sa ila pag-alagad sa Dios kag sa iya katawan. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang panguluhan sang amon pungsod, suno sa halimbawa ni San Jose, magbantay kag mag-alagad sing maayo sa mga pumuloyo nga padayon nga nagaantos tungod sang balatian kaimulon kag kagamo. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga padayon kami magbinag-binag sa kabuhi ni San Jose nga naghigugma kay Jesus nga may tagipusoon sang isa ka amay. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga amay nga nagaatubang sa mga hangkat kag problema sang ilang mga pamilya magdangop kay San Jose, kag kabay pa nga hatagan sila sing katawhayan sa ila paminsaron kag kalipay sa ila tagipusoon. Mga muyo kita. Ginoo, dungga ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga may malubha nga balatian kag ang mga nagatagumatayon magdangop kay San Jose nga patron sa mga nagatagumatayon. Kag kabay pa nga batunon sang Ginoo sa iya ginharian ang mga kalag sang nagtaliwan na kag ang mga kalag sa purgatorio.
mga muyo kita. Ginoo, dunggang pangamuyo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katalingban kag ang aton personal nga intention. Mga muyo kita. Ginoo, dunggan amon pangamuyo. O Dios, tangda kami nga nagadangop sa imo. Pabakura ang among pagsalig kapag tuo, agud nga ibantala namon ang kalipay nga dulot sa pagkatawo sa imo anak. Nga nagakabuhi, ka nagahari, upod sa imo, kag sa Espiritu Santo, sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Magpangamuyo kamo mga utod, agulang akon kag inyo nga sakripisyo, mahamutanon ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Baturon ta sa ginoong sakripisyo sa iyong pagkamot sa kanayong kay Mayan sa iyang ngalan sa tulman kapuslanan kaysa bugros niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, kahamot iya ngamon pagsaulog sa imbalaan nga sakripisyo, kag paagi sini, ipaambit sa amon ang kabuhi nga dayon ni Kristo, nga paagi sa iya pagkamatay, nagluwas sa ngamon mamalatyon nga kinaugali. Ginapangayo namin ni sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namo sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga
aton Dios. Tapos kagangay gid. Takus kagangay gid, igo gagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang iya pagkarigid bantala sa mga propeta, ang iloy nga ulay naghulat sa iya sa di masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala sa iya pag-abot, kanapakilala sa iya sa ngiyari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagapuno sa amon sing kalipay, samtang nagaaman kami sa pagselebrar sa iya pagkatao. Agud ako magbalik siya liwat, iya kay makita nga nagapulaw, nagapangamuyo ka nagadayaw sa iya sa dako nga paghilinugyaw. Gani upod sa mga angheles, sa mga arkangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit. Nagaamba kami sing walay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Dominus Deus Sabaoth, Horizon Gloria Tua. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos, gani ipadala ang imong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak pihak at tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan ka magkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Sumangman pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kainiya mo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay
si Kristo na banal. Gani o amay, amon ginahalad sa imo, inintinapay sa kabuhi, kagining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa ngandumanan sa pagkamatay, kapagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakinuoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os ng kalibutan. Himpita siya sa paghigugma upod sa among Santo Papa nga si Leon, sa among obispo nga si Medifil, kasatanan nga kaparian. Dumdumahang mga sakop sa lingamang katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuy man kami, ngaya dari karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen Ilos ng Diyos, upod kay San Jose, nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santo sa nagpahamungot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang magakatuigan. Tungod kay ginsugo sa ato manluluwas, mga muyok kita puno sa iyong pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. Sa mga langit, pagdayaw ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagluod di sa duta. Sa langit, Hatagan mo kami, si kanunam sa matang adlaw, nagpatawagon mo kami sa mga sala. Siling nga ginapatawag mo ang mga nakasala sa amon. Pagdilig mo kami ipagdaon sa mga luwason mo kami.
sa kalautan. Luwason mo kami, O Ginoo, sa tanan na kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang paabot kami sa bulahan nga adlaw nga amo ginalauman nga magabalik sa Hesukristo nga amon manluluwas. Imo ang ginhalian, ang gahong kagantimaya sa mga tuig, sa mga katuigan. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kuning pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo ira gihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod sa may kalipay, maghatagay ka mo sang pagidait. Peace be with you. Mga utod, iyari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulangan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takus kang magsulod ka sa akon pulian, apangimit lang nga mga sakapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon git
nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balaan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarik ka, Jesus, sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sa akon kalan. Paling magtindong ako. Mga muyo kita, o Ginoo, ipakita ang imo kaluoy sa amon nga imo simbahan, agod nga masaulog namon sintakos ang palaabuton nga piyesta sa pagtubos sa amon. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paling maglingkod sa mga dali para sa mga pahiman. Aton sa luwat, ginapasalamatan ng aton niya mga sponsors sa buong aga sa ikatatlong adlaw sa aton misa di Aguinaldo. Kag subong man ang nag-sponsor sa aton niya snacks. Thank you so much, Milmel Valencia, Sharon Ipanado,
Rona Ledesma, kag Azucena Tapuyo, and Grace Ledesma. Sa inyo, madamo gid salamat. Kag ang schedule sa aton niya sponsorship dito sa aton niya parokya sa suliton ko sa December 22. So, kamera kita sa aton niya Misa Mandari, so mapadala lang kita dito sa aton niya representante. Agud, nga mayara kita sa participation dito sa aton nga parokya. Kag dugang naton nga ginhangyo sa aton niya mga Kristiyanong tumuluo sa aton niya katilingban sa Barangay San Rafael. Kita upod ang Barangay Council kag ang Barangay Apostolic Council mapaobra kita sa karo so ganing ginapangayong ginamon ang inyong buli agud matigayon naton nya makaobra kita sa karo diri sa aton nya katilingban. Ina gamiton naton during sa aton nya fiesta kag sa iban pa naton nya mga activities diri sa aton nya barangay. Kag gamiton man naton ina sa palaboton nya Semana Santa dito sa aton nya parokya. Madamo gid nga salamat. Palyog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong aga sa tanan. Mayong aga man, Father.